babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Place of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mahingaga naman sa aton sining mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Disyembre 25 tuig 2021. Pula ang aton kalendaryo bangod subong adlaw. It's Christmas Day. Aksyon Hotline. Ang aton pagpanamyaw sa tanan nga mga nagamonitor na karon nga aga diri sa aton nga pagpangalagad din ka man nga bahin sang kalibutan or nagamonitor via Facebook Live kag YouTube sang Aksyon Radio Bacolod. Merry Christmas and advance Happy New Year. Aksyon Hotline. Diri man sa aton nga mag-aksyon, especially Negros Occidental, bilog nga riyon size. Dira sa mga kaaksyon naton sa Southern Negros, nga padayon nagasuffer o kung nagasakripisyo bangod sa kawadon sang tubig nga ilimnon kag kuryente sa gihapon. Merry Christmas ang aton nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Now, ingagawon tani subo-subo nga balita aga pa ho. Siling ko makuha ko tani sa PNP. Sanok po kag subong man diri sa BCPO sang assessment nila and monitoring sa kaywatan, no? Ang selebrasyon kagabi pagtililipon sang pamilya bilang pagsugalaw sang Paskwa. Now, isa iya ka masubo nga balita because sini nga kaagahon may isa ka puluyan dira sa syudad sang Talisay. Nasunog ang pinakamasubo ang miyembro sang pulis na trap sa sulod sang puluyan. Patay. Aksyon Hotline. Ang detalye sina with Aksyon Alvin Graba tutukan tanag karon iya nga agad diri sa aton sini nga pagpangalagad lang ko ning iban karon nga mga update kag development tutukan kag gibaluon tay na diri sa aton sini nga pagpangalagad. But unahon tang patrol on special assignment dira si Aksyon Alvin Graba ara na sa lugar sa diin nagluntad dining sunog. Subo-subo niyo Paskwa, pulis yan na trap sa sunod sa puluyan. Ayan, estando iyan isang iloy niya, nga ginbisitahan sa pulis. Ambot na no ang natabo nga na-trap ni siya iya sa sunod sang puluyan. Let's have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Patrol reports. Pasubo nga balita aga pa sa Talisay noon. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na art masubo ini nga balita masubo nga Christmas on the part sang pamilya sang isa ka pulis matapos nga napatay diri sa sunog sa Purok San Jacinto, Barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay. Ang ini nga lugar Aksyon art kung aling ka sa city proper, padulong diri sa area more or less mga 14 kilometers. Layo siya, bali pa bukid ni siya iya? Yes, sir. Bukid ini Aksyon na art, no? Amo ni ang lugar. Aksyon Alvin, antes ang sitwasyon dira. Ang San Fernando, ano ang mga adjacent barangay sina niya? Una mo masamputan, kung halin ikaw sa Circumferential Road, ang Barangay Dos Hermanas. Dos Hermanas, dala kagaling malabay sina? Dala kagid, way dagid iban nga lalabian Aksyon art, amo ang Barangay Dos Hermanas, and after Dos Hermanas, amo na ni Aksyon na art ang Barangay San Fernando. Okay. Una man nga Purok, which is Purok Jacinto, adjacent tanggit Aksyon art, no? Sa Barangay Dos Hermanas, diin isa ka balaygid ang natupok sang kalayo. Ang nga balay Aksyon na art himo sa light materials. Ang katunga sini Aksyon art is semento, hollow blocks, ang katunga astang atop Aksyon na art tanan made of light materials, no. So subong sini ang mga katapo sang Bureau of Fire Protection upod ang mga kaupulisan sa idalom sang Talisay City PNP ang nagapatigayon man sang ila sini nga investigation. The same ang arson investigation karon ang ginahimo karon
on the part man sang Talisay City PNP Action Art, no, and basi makakuha man kita sang information man sa utod sila may armas pagadi diri Action Art no nakuha na okay pa di no may magazine pa. Iya na guro service firearms ang kwanda nabilin. Iya guro nga service firearms. Ari man diri ang sining utod nga ginakuhaan karon sa information sa mga kapulisan. Si Inday Bitay, ma'am, manghod mo na ma'am. Magulang mo. O ma'am, live ka subong sa Aksyon Radio. Ano ang pangalan sa sining magulang mo ma'am? Ha? Jobert Jasanta. Oo, pilang edad niya? 36 na. 26 na siya. May kabata pa ka pulis. Oo, may duwa ka bata. So di ikit siya nagatiner? Sila sa Minlo. Kay may may store sila sa Minlo. Dito sila kasi dito sila man gatulog sa among magulang sa ginisaran na namon. Sa may barangay Matapang. Oo. So, bali, natulog lang siya diri. Natulog lang siya, Sir. Kay nagtulog siya, Sir, sa Kerry. Kay gamito nila ni Mama service masimba. Pakapilya sila. Kay masimba sila. No, subo nga aga kung tanay. So, bali na ang natabo, nabilin ang magulang mo. Sabi na sa Sir, kay dapat gani guro may duty pa na sa Sir sa silay. Sir mo, kay pulis na sa silay. Silay siya nga pulis. Oo, Sir. Anong ranggo sa nili? PO3 na lang sa Sir mo. PO3? PO3 na, Action Art, no? Suliton ko lang, ano gani ang kompleto na gingangalan? PO3 ano? PO3 Jobert Jasanta. Jasanta. Ang genius ni D or Japan? Jasanta Action Art. Jasanta. Oo. Assigned siya sa Silay City PNP. Yes, Action Art, no? Assigned siya sa Silay. Silay. Yes, Okay. Silay City PNP Action Art. Assigned si Sir Jasanta. Okay. Ma'am, ano ang plastada gid kagina? Anong oras siya nag-abot diri sa inyo? Wala. Sir, wala ko kabalo. Kay basta Sir, lambal sa ako ni Mama sa gabi ko na Sir. Nagdulong na dito sa salakyan. Kay tapos diri na sa Sir nagtulog ko no. Kay tapos nagtupad pa sa gani kay Mama. Ginigutilot kaya pa ginasundog na pa si Mama kagabi. Yes, ang natulugan na sa mag-aga Sir. Tapos napagaon na nito no Sir. Wala man nila. Siguro ang guro sang kalayo sang aso wala nalipungan siguro Sir wala sa kagwa. Bali nagasamano na siya sa kwarto ma'am. Oo Sir kay naglakat sila ni Mama nagsimba. So wala tao sa sulod ng balay. Duwa sila guro kamangod so sang agot namon. Ang agot mo. So bali ang ining napatay ka magulangan niyo dito. Hindi Sir na sa Sir ka-apat na sa. Ay ika-apat. Okay. Ang magulang mo gid siya. Oh. So ari siya sa sining kwarto. Oo, Sir, at putos ako ni Sir. So diindam. Ako ko ni Sir din na. Pasensya sa nag-connection art. Actually, dito si may punta dampi. Dito siya, Action Art, no? Kay pila ka kwarto ang diri. Sa duha. So, sa isa ka kwarto gid siya, sa nabukid nga porsyon ng kwarto niya. Bye-bye, Sir. Pabaybay. Pasok nga porsyon ang iyang kwarto. So, ara pa na siya rin, ma'am. Okay. So, Action Alvin, subong gatindog kaya facing north. Facing north. Okay. Yes, Action Art. Now, So, facing north, ang bangkay ni isang pulis, according sa iya utod, ara sa may west direction, sa may baybay pakadto. Yes, Action Art. Ano kalapad ni Day, isang balay kaya nila ganito nga pangalan mo, made Day? of light materials? Amy Jacinta. Amy Jacinta. Amy. Action Art. Si Amy, atong na-interview, tagig-reform niya na. Okay. Ari Mandiri, Ano kalapad sa balay ni Action Alvin? Action Art, dako ning balay, kung nakita ang Moros, hindi ko magsala ang area, o kung floor area, 100 square meter. Lapad. Lapad, Action Art. Ang 100 square meters, amo na sa iya ang bilog nga lote. Actually, bilog pa lang ni nga balay. Balay na siya? Dako ni nga balay. Okay. Ang lote, Action Art, dako kag lapad man. Oho. Dako kag lapad man ang lote.
So at least base na na to ni okay na. Makita mo man na yung action art sa pictures ang Kita ko o mga pictures diyo. Kay may mga kaingod manggali sila no? Yes sir, may mga kaingod ni siya action na art i-check tani kung ano ni base may tag-iya kaduta o kung base diri na gid niya sila o base nang tag. As of the relocation site. Relocation site gali ni action art. Okay. So ang ining atubang sini kung nagaatubang ka kay gatindog kita sa may north portion, tianggi ang atubang sini action art. And magluwas sini kung ara sa sulod sa nga balay makitan taman gani nag-aso pa ang iban nga portion ka nga sini higaan. Medyo layo kita action art sa lawas sang biktima kay ginbutingan sang police line. Kag butangan man aksyon na art gali rather sang investigation line sang yellow line from Bureau of Fire Protection. Okay. Pero ang only ang mga kapulisan gid lamang ang ara kag BFP ang makasunod. To confirm action art ang napatay FO3 kun rather PO3 Jobert, no? Jobert Jasanta, 36 anyos. Isa ka police assigned. Taga Mendoni siya, pero nagtulog lang di kagabi. Nagbisita abi sa iya pamilya. Apag insindi ko ang explanation sa utod kay na nagdulong siya sa salakyan kay gamiton sang iloy niya sa pagsimba. Oo, sakto na action art. Nagbisita, nagkato sa namuno mo kay na nga may upod na siya nga kinagot nila. Kumusta to yung kinagot nila? Nakagwa na siya sa balay? Yes, action art ang ila sining kinagot nakagwa sa ila balay action art, no? Okay. Nakagwa. Actually, ari na kita sa Topadya, although gina-istorya pa sang investigador. Alas 8:19 na masubo-subo maning nga Christmas celebration para sa pamilya dira sa syudad sang Talisay. Kay ang pulis tiyahay nagduludugsing pagali sa iloy ni kagabi, nagbisita dito nagtulog, no problema sini kay muning resulta niya, no na trap sa iya. Sini nga kagahon lang nagluntad ang sunog. Again, Aksyon Alvin, ano oras kuno nag-umpisang sunog? Sir, Ari Dia Subong, anong pangalan mo gani, sir? Ordarico Dia Santa. Oo, bali ikaw ang kinagot, di ba? Akong kinagot. Oo, bali upod mang magulang mo. Upod ka. Kami nabilin sa balay. Okay. Ano gidyang anong oras na natapos sunog? Sang mga alas 5 pasado, mamo na nagsugod ang kalayo. Kaya pagbugtaw kong kalayo, dako na, hindi na madala sa tubig. Dali nakatulog ka man datan. Oo, nakabugta ko alas 4 pag gigalin sang ginikanan kag magulang kay nagsimba sila. Kaya ako nagbalik ko tulog kay temprano pa man mo. Sa nakabatsyag ko may galinupok sa sala. Nagbangon ko kag bintana kung pag tanaw ko ang kalayo gibwal na sa atop sa diin jampi nag-umpisa ang kalayo. Sa dingding. Pili isang dingding. Oo, sa may sala. Sa sulod sang balay. Oo, sa sulod sang balay. Tapos, napinsaran ko ang magulang ko ara sa sulod kwarto. Magatem ko nga sudlon. Pero sa lang hindi ko na kaya ang init kagang sa aso. Uy. Kung ginpilit ko guro nga sudlon gitsa. Sa matya ko lang, duwagi kami guro. Hindi kagwa. Oo, pero ginsigitan mo siya, no? Oo, nagsinggit ko sa likod. Na Diogada. Nabatian ko na pangay man sa bulig mo. Batigan nga na ba? Batigan ko nga pangay sa bulig nga, bulig. Amo to gani nga na matin ko tani nga sudlon sa. Galing kay niway lagi ko may mo kay pasataan lang hindi ko na kaya nga sudlon git nga no kay layo sa mo harap sa kwarto. Oo. So ano Aksyon Alvin ang posible nga ginadudahan lang gintulaan sa kalayo may nakasaksak nga kung ano dira nga gadget so ano man. So ano ang posible gintunaan sang kalayo to? Hindi man ko makambal nga kandila kaya ang kandila namo nara sa may lapit TV. Hindi man nada makanong kalayo kay puro metal na da ang
ang nawabutangan niya ng ano ng mga biside or ano dahil na tungtungan niya. Oo. Ang sugod niya sa kalayo arin sa dingding mo. Wala man na nabutangan mga kandila or ano man na sa latit o dingding plywood. So, this Kagabi nakalustorya pa sila sa magulang niya o payo sa nagka-istorya pa insidente? ka mo ni utol mo? Way kami kasurian, naigin mo, no, yan lang ko, pag-abot ko nga, Lenyor, amo na nang ang uli namon nga, na nga duwa. Istoryahan niya pa sila ni nanay mo. Sila ni, ano, guro, sila ito, pa sila tulog. Pero close ba ni sila? Maning mag-utod ni do ka-close mo sang Close mo ilabi? ka mundo, ha? Hindi man sa, ang magutod lang siya nga, ito ringan. Oo. Okay. Paano yung ilaragway ng utod Aksyon Alvin? Mabuot? Kuan nga utod? Magulang? Bilang manghod, paano mo ilaragway ang imo magulang ning napatay? Ako magulang nga, way ka na ko. Buot na nga, magulang. Muna gani nga, ambal ko nga, madula lang tanan, hindi lang siya galing kay way gid pa may mo. So, Nagalahigid sa. Pila ka bilog ang bata ya? Duwa. Duha, nakibaye. Nakibaye. Okay lang edad sang subang. Subang guro mga 8-7, mga dirang Kamunguro niya. mga 5 so kagabi Aksyon Alvin, no? Kundi may arak bugtaw ka alas 12, tililipon ang pamilya, kaon-kaon, maya mo pa man ng activity sila. By the way, kagabi, anong ginimo niya activity? May mga get-together ka mo? Way ka nung kay gabi na mako pagpuli ko na sinapon na ko din ko natulog. Kailan na kami nag-celebrate Christmas diya? Way kami nag-celebrate Christmas. I see. Celebrate sang Christmas. Thank you. Sige. Nakabalo ng asawa, Aksyon Alvin? Aksyon na Art Ordarico. Yan tawag liwat sang pulis, no? Pero ano nakakadto na dang asawa ay pobre man wa ito guro pa kabalo to? Pare mo gani diri bilang tatay Aksyon na Art. Ang tatay sa pulis. Tatay sang pulis. Sir, kila mo na ni nga bata si Kuan ko lang sa amon dito sa wahon no namin ni subang ko kaya kasunsa isa unang asawa yan na bang ni sa wahon no may bata mo sa duwa ka binog so sa wahon do ka binog bata Pero sir, anong paglaragay mo sa bata mo, sir? Anong paglaragay mo sa bata mo? mo ganun nga kalain po to kay ano mo nang bata ko ba wata po yun mo pinasabi hindi gani ko mapatay nga sabi, wala kuya kabalungod di sa na gigda okay abi ko na nga got ko lang nakatami got ko lang bilay tapusan do sa gigda ako matyagan ko kapag lakakuan ko nga global siya daw abi ko si magulang niya kasi siya Kaya suryanay pa ka mo sa bata mo gabi? Naway, way kami kay Soyane, kay kuhan nga, abot siya, tubog na ko mo. Tulog ka na. Kaya gani ko balong at sa gano'n, isdao. So nagsimba pagaling ka mo kagina? Oo, nasimba kami, alam na bilis, patigit siya ko. Kamo na yung magulang niyo. Okay. Sige tay, alam mo tay gani? Ulgarico, Santa, Senyor. Ang senior niya, si Uldarico Aksyon Art. Ang nakagina na Ang interview ginterview mo kainamo tong junior. Nga kinagot. Yes sir, Aksyon. Bisa nang abay gili, expect nga ng katulog bata niya, no? Kay tulog na. tulog na siya pag-abot. Kung amo gali, ano man, talag sala na sa kabisita na si Sergio Santa. Adja Santa. Nagbisita si Sergio, si ang bata mo? Permina di ka kato. Permina siya kakadto. Permina gali diri ya. Pila na siya kabisita sa inyo. May kasi kagwa ko sinimana. At least, kabisita man siya. Kaya ako man yung nila dalo si Ray. Muli ko dala nyo. Mga kaplanan niya gali ang mga Hay. Aksyon Art. So, nakita Palawig na ni siya, Aksyon Alvin, nga member sang PNP. Ano nga tuig ni siya more or less naka-umpisa trabaho? May pinanakatuig ng pulis ang bata mo, sir? Yan.
Pila na katulong nga Diyos mga imago ko na nom. Ha? Imak to 10 years na, lapit na. Ito mga Lapit na Action Art turn 10 years, no? Okay. So, Lawig-lawig na tatlo magaling sa SPO3. serbisyo. Oo, Action Art. Nasaktan siya. So, basi makakuha ko kita Action Art siyang Sa mga kaupdanan niya, be, kung ano, kaya silang to siyang utod, siyang kinagot nila, nga pagpati, do may duty pag ani subong magulang niya mo. Oo, may duty pa gani sa kontani subong adlaw. Ahay. Mag-duty subong adlaw at least alas 8 na. Ang apelido yan daw ka-familiar sa ako, nambot ko nakaagi ni siya assign sa Bacolod, siguro na. Na i-check tabi si tatay. Sir, nakaagi ni siya police Bacolod, no, bata mo? Why, pag question ni sila sa Jordan pa, no? Sila dayon. Sila isa dayon. Sila lang siya dayon Action Art. Ahay. Oo. Subo man yung so kasi far. Christmas yaman. Masubo gid ni. Makon mo na iyang Makon mo gagmay pa kabataan niya, do kabilog to. Oo, between 6 kag 7. 5 and 7 Action Art, no? Ado ang iya bata. Subong ongoing pa man ang nakitanta nagpangwa man siyang picture sa sulod sang crime scene ang SWAT base miyembro ni sang SWAT guro kay mga grupo. Medyo layo gawa diri sa aton Action Art, no? Okay. Distansya. Pero araman ang mga kapulisan, ang Bureau of Fire at dinoparay sila. Basi makakuha kita karon Action Art sa pinaka-latest investigation. Ang Bureau of Fire Protection, o especially ang arson investigator, Okay. sang Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sang Talisay Action Art. Aha. So, parang kuwan lang anay, kay di standby dira, balikan ta kay na short while kay may obligasyon rin ko. And then, balikan ta kang Alvin, subuan ko sang balita mo aga pa, no, kay may imagine mo bla, no, imbis ka happy celebration sa pagsugalaw sang Christmas, ang ila na iyati isunog nga natrapa ang mismo miyembro sang pulis. Action Art. So makakuha kita dugang nga mga informasyon dugay-dugay Action Art. With Aksyon ninyo Bugina, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaksyon sa tingin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Siya na ko na nasubuan ko mag-amo niyang balita, no, gulpiada lang. Tiyama ko mo nagbisita na si Iloy niya, ginhulapuhap niyang pagabi, kukwentaw na mo niya pagkaaga nagsimba ang ginikanan, ang Iloy kagamay, gulpiada lang yan, nagtuhaw ang kalayo. Pero balikan ko karon dugay si Aksyon Alvin Graba, tutukan taining isa ka masubo nga report sa Talisay City. Isa ka balay ang nasunog na ulamid ang pulis, patay. Alas 8:30. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Babangon tayo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kujik, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo.
Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Siya pa katuig. Kapo pa naman tinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing patok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress
Plus ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEC actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Balik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning dira, no? Kag may lang nga pagmonitor kay Mary Ann Iligan, Idmar Kilitar, Trix Ana Aganan, Josephine Kainoy, Beli Kalawagan Veronque, John Bantilan Barsuna, Nestor Miranda, Rima Montargo, Rima Pilio. Araman si Sir Noel Amar, silingit kami ako lang akong friend, si Vanessa Mayo, Jinky de Lagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Yvonne Voicer, Bia Jonathan, and Dines Tibor Roma. Salamat gid sa inyo ha. Taga ARB, AFC Fans Club. Merry Christmas. Amo man sa tanan nga miyembro sang Operation Tulong Task Group, no? Ara dira ang mga taxi drivers nga mga kaupod kaalyado naton. Merry Christmas sa inyo. Kumusta ang inyong Christmas celebration? Edgardo Corteza Jr. ni Yvonne Erin Garcia Caglilia Taton. Noel Amar, salamat gid for sharing sa aton program. Si Irinaya Mark, Tink Solis, Sam Mer, Araman Ferni Hispaniola, kag si Pat Bilarmino. Ang iban karon naman dugay. Antes ko balikan sa Aksyon Alvin Graba dito sa lugar nga naluntaran sa sunog sa area sang Talisay, mahatag tanay premyo sa SAPTA. Oy, kay Sir Alan Navales, gali. Sir, thank you gid sa pagbisita diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ano? Merry Christmas sa imo kag sa bilog mo nga pamilya. Ayos. Kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., pare, happy birthday gid. Kabay pang malipayon ka kag madamo nga mga bugay mag-abot sa imo sa karon iyang adlaw. No? Again, sa kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., happy birthday. Mag-abot tanay mga tagtanay Paskwa karon nga aga sa mapalaron naton nga magabutan. Basi may magkasabat na parang at least makadiretso kita karon dudugay. No? Kay Eden Rose, Ira Kunahap, John Ilogon Habonilio, Pruhas Javi, no? Maningalan niya. O sige, salamat gida. Javi siya, Javi. Kay Herminia Pigares, good morning. Kag Marg Vidal, Emily Gilbao, Cabalfin, Karen Nirak, good morning man Bernard Hoxon. Ayos. Why pa siya nakasabat sa aton sa pamaskwa. Balikan ko lang si Aksyon Alvin kuning kaso no kundi pagid ka sabat. Sabta ang inyo cellphone da kay para ma-premiuhan o kung matagan ka mo pamaskwa aga pa ho. Kay parang at least may kuan ka, no? May gamiton ka naman kung sa New Year mo ni bakal ti pwede gidi, no? Ayos kay monitor man karon nga Councilor Rinisito Novero, Merry Christmas sir. Good morning. Salamat gid sa pag-monitor. Engineer Raul Velasco, no? Utod ni Onyok Velasco, sila ni ang mga pamilya niya no? Pamilya Velasco, Merry Christmas sa imo engineer, amigo, halong gid permi, no? Keep safe. Ayos, alas 8:51 na. Balikan ta lang guro karon ng winner. Mayara na. O ari na ang aton sini hatagan sang premyo karon nga aga. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1!
Yay! Yari na may nakasabat na sa aton sining linya. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning, Merry Christmas. Merry Christmas, Si Aksyon Art, sa Aksyon Radio Bacolod. Sino gani palihog? si Roy Apaso, sir. Si Sir Roy Apaso. Pilang edad ta Sir Roy? 49. 49 years old. Ang address gani din? Din ka gani ang address mo? Takuling, sir. Takuling, Bacolod City. Sir Roy M. Apaso, ariwa, pamaskwa namon sa imo diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Sab Pamaskwa promo. Okay lang sir, aga pahatagan kita 500 pesos. Okay, man. Sige. Bayo gigurong selebrasyon sa imo kwan Christmas, no? Anong ginluto mo kagabi? Wala, sir. Kay run out sa amon. Ay, way pa nakasiga da. Ay, sige lang Anyway, sir, ikaw mapalaron nga na kasabat karon nga aga, kagatagan namon sa 500 pesos. Hulaton mo lang palihog, sir, nga magpadala kami sang text sa imo, reference number para mag-claim ka sang price mo. Sige, sir. Congratulations sa imo, Sir Roy M. Apaso. Maekstro nga duha. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw man, sir? Sir Roy? Sir? Siling ko maekstro nga duha. Siling ko, ikaw man sundon mo nga balkwa. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Una sa balita, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Ayos, why problema, sir. Congratulations and Merry Christmas sa imo kasabilog mga pamilya. Sige, sir. Good morning, good morning. Ayos. Sa Pamaskwa, sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio #1. Aksyon Hotline. Daw ginakulbaan si Sir No problema. No aga pa mayaran na siya sang batunon. Kulaton mo lang na sir ang text palihog sang reference number para nga mag-claim ka sang imo sini Pamaskwa. Alas 8:54 na balikan ko lang si Aksyon Alvin Graba dito sa lugar no kay aga pa, subo ang balita ta. No, mayon na lang ni ang mga nagselebrar sa Pasko balang nga nangin tayuyon, no, kag mayong sitwasyon la, pero aring subo-subo sa talisay. Isa ka miyembro sa pulis assigned sa Silay, sa mga late tuners na ton, tinagtulog sa puluyan sa ginikanan, dira sa area sa San Fernando sa Talisay. Problema, kay nagtuhaw ang sunog, natrap siya, way makagwa, ti patayong puliso. Balikan ko si Aksyon Alvin Graba, gikan dito sa lugar. Aksyon Alvin? Subong Aksyon Art, Arana. Aksyon Art, ang mga kapulisan, kag ang miyembro sa Bureau of Fire Protection, ang nagapadayon sa gihapon, sa sining investigation, kag ginagin palapitan ta ang arson investigator, sad to say, pero hindi pa available, no? Ang hindi pa gali ma-determine kundi hindi ano ang cause of fire? Correct, Aksyon Art, hindi pa nila ma-determine, but sulo sa iya nga ba si dugay-dugay mangin available na kay ongoing pa man ang ila sining arson investigator, that is why kagina gid pa ka maayo naton nga makaistorya. Aksyon Art, si police Major Jigger Jimeno nagit lamang because kaginang iya investigador nagpangabay, rektahon na lang si COP. Okay. And gin-confirm niya diri Aksyon Art nga aning na patay o kung naging confirm mismo ni Police Major Jigger Jimeno nga aning police assigned gid no sa syudad sang Silay kag ini nagapangalan man kay Police Sergeant Jobert De Santa. Sabihin initial diri nga pagpangusi sa Action Art sa mga kapulisan, especially ginpahayag diri ni Major Jigger Jimeno nga halos na-trap na ni ang biktima Action Art base sa pagpangusisa man sang mga kapulisan. Actually, kay duha ni sila sang iya sining manghod, and just so happen Action Art sunod diri kay Jimeno
nga una nakagawa ang iya sini nga manghod pero tuyo pa kun tani nga magbalik ang iya sini nga manghod. And just so happen Aksyon na Art nga hindi na siya makabalik. That is why nga suro sa iya nga natrap naman diri ang ining nga biktima o kunya ining si Jobert Jasanta nga nanginatunan Aksyon Art nga na unconscious kag napatay bangod man sang sini nga sunog. Ari Aksyon na Art ang pahayag ni Police Major Jigger Jimeno. Siya kaya sa kadapan ang kalayo. Sa diin siya sir nakaposto sa isang sir. So, totoo na ito, sa kwarto yan, tulad ito. Ang prestado ito sa isa, may mga upot siya sa balay, sir. Kaya mga upot. Aksyon Art. Okay naman lang na. In a way, no, nambal naman kaina to sa mga utod. Kung sa utod, no, kag sa amay, kung din siya nagapwesto. Ang subo-subo, sini kay masikapoy ni si Sir ang pulis ni? Isa pa na Aksyon na Art, amo na ang ginapamangkota. Kabalo ka kung mga mo o kang katulugon mo, inablang daw grabe gid ang kadalom sa imo pagtulog. Bisan ano nga gahod gani Aksyon Alvin, may tendency hindi ka na iya ka batyag mo? Gani man Aksyon na Art, no? Amo man na ang mabatyagan man sang isa ka tawo, especially mamuk ang tulog, dinataymangan man Aksyon na Art nga natabo man ang ining nga sunog, sa ila mismo pula yan. Pero ongoing pa man Aksyon Art ang investigation sa mga kapulisan. Initial pa lang ato nga pahayag ni Major Jimeno, the same kasi mga available man dugay-dugay, ang full investigation naman sang mga kapulisan as to rather sang arson investigator as to diin naghalin ng kalayo ano ang gintunaan sang kalayo Aksyon Art kag pila ang cost sang sunog nga natabo diri mismo sa Purok Jacinto, Barangay San Fernando sa siyudad sang Silay Aksyon Art. So may lang kay why nakasaylo sa iban nga mga balay, no? Yes, Aksyon Art, okay nakita ang takagina pagtabog ta to. Medyo ikit gidya Aksyon na Art, more or less, siguro mga isa lang kadupa ang diferensya sa tupad nila. Kung mo may nakaabot ginman, naka-responder ginman ang fire truck o Bureau of Fire Protection da sang Talisay. Yes, sir. Amo na madasig man ang ila sini nga pag-responder Aksyon Art. That is why wala naglapta kay relocation area man atong lugar mong. So ang tiyak nilang balay, estimate ko mga isa kadupa ang distansya, di same man sa likod nila, maayo lang Aksyon Art kay kung naging mahinay abi ang pag-responder, di may posible basi naglapta, pero at least iniya isa lang gid kabalay Aksyon Art ang natukok sang sininga kalayo. Ang lain galing kiti may natrap ya sulod. Yes, ang lain lang ugaling pulis pa Aksyon Art no ang natrap sa sulod o may bata ito ga-expect ko itong mapuli pa siya today. Oo, ga-expect good. Ginahulat mo natin kagina ang pag-abot man sa iya sining asawa, but sad to say why pagit Aksyon Art, no? Pero ano na pamangkot mo kay na? Kung bala ang balay na no brown out antes na tabo ang insidente or may kuryente man sila nga daan daya? May kuryente sila Aksyon Art. Hindi ya brown out. Oh, hindi brown out. Okay, kung may halimbawa may bulutangan na bikig pamangkot ato kagina ti anong gintunaan no sang kalayo kandila. Nya kung may sa kandila lang may bulutangan man sila kay make sure man to sang manghud niya o kun nila suno sa ila nga aragid sa yang malayo sa combustible material Aksyon Art. Sino ang sino to kay ina ko nung upod gani? Ang iyang manghud bala tong junior bala Ludovic atong junior na nalipat ako to. Sige lang. Anyway, Aksyon Alvin, base may mga latest karon sa udton na lang na naton buo guro na ya. Yes sir. Kasi makakuha kita sa pinaka-latest diri Aksyon Art. Rastagyapon diri sa lugar sang insidente sa Barangay San Fernando with Aksyon Ninyo Bugina, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga mahinsang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Una sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, Direktor na gihapon sa area sang Talisay City sining nagluntad nga sunog nga sa din isa ka pulis
ang napatay matapos matrap sa sulod sang puloy-an sang iya maginikanan. Tubo-subo na way pagid latest karon ng investigation ng Carson investigators ang Bureau of Fire Protection kuwaon ta na kung ano gid ang detalye. Ano bala ang reason o cause of fire? Pila ang damage? Pilang subo-subo ni may ara kabuki no kag membro sang pulis ang napatay. Last 9-2, pagbalik ta karon dugangan ta niya, oy attention gali may ara mga latest balahog pagwa nga listahan ang Noseco as of 8 PM kagabi sa mga areas nga may ara sang pag-restore na sang power o kon kuryente. Tigaling Bacolod City damo pagani di gyapon ga reklamo ho. Nga sir, way pa kami gapon diya, suga, way pa kami kuryente di gapon sa among lugar. Tingin na tingwaan man isang mga warriors kuno sang Seneco. Much more dira sa Noseco, nga damo ginagyapon until now sang mga residente nga wala sa supply sang kuryente. No? Amo na siya ang mayo na lang na, bisan na madulom ang pagselebrar naton sang Christmas kagabi, tanting okay lang ya ang aton sitwasyon. Aksyon Hotline 2006 going double ready for best public affairs program for radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years.
Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa rin magpinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig.
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga agabo pasensya ginangiban lang ang mensahe uli ko lang mabasahan kay nagaigod gid ang internet connection tagyapon ambot sa no pa ni ma-stabilize ginang mabalik ba lang inang normal man nga signal para nga at least madasig man ang pagkuha ta sang mga ginapadala nga mensahe. Ferdinand Tugli, Sweetie Ariglib. Ginkuan niya Bilhira siguro niging baliskad niya si Lorraine Cono Incarques, Jocelyn Binaraw Pasuit, Ana Sinuro, silingyan tamay si Gubong, Vice Gov Jeffrey, kung Greg, Merry Christmas to everyone. Idi Laos ka monitor man, salamat gid. Thank you Oy, sa national mga balita, subong may 1.4 million doses ng COVID-19 vaccine nabato na sa Pilipinas. So, kung nantawon ta ang target sini by next year, hopefully makumpleto na gid ang fully vaccinated nga mangin 100% or ang herd immunity malabot. Si Sir nilang tapos na to si Aksyon Alvin karon na lang. Thank you gid. I-check ta lang na kay anyway ang kwan subong sa Bacolod, why iya subong sa mga nagapamangkot, balang vaccination drive, mabalik ini Omarisyom on January 3 of 2022. No? May magapamangkot ba ng 5 to 11 sa umpisa. Ang target diri, according sa report, is January. No? Pero inahulat pa man ang official gid nga statement, kag official gid sini nga panugyan gikan sa Department of Health. May mga kuan man may maging kakas naman kag at least may ara naman sige pagwa karon nga listahan ng Comelec. Na ibanan to ang pila ka magkandidato o nagapapili bla nag-file sa COC ti na iban-ibanan.
Mayo mananay kay daw kadamo na gid sa mga nuisance to nga nag-file sang certificate of candidacy. Ayos kahapon bo hindi maintindihan ang halin sa plaza pakadto sa palibot sang Central Market ara pa imo traffic nga sa kagutok kahapon ti normal ina because bisan gamay lang imo kulo kwarta maningwa kagin magbakal mo kag may di preparar man sa imo sining pagtipunan sa pamilya gintipunan kagabi bla. Pero ini ba lang mga nagabulubaligya kundi ang sa palibot sa plaza yan nangayon na special permit. May mga gagmay nga mga negosyante nga ara nagapanginyadi man ti Christmas niho at least may parangabuyan bisan jutay lang. O saan no bala tugutan ni sila until when no nga pwede sila makabulubaligya dira sa bahin sang downtown area kaya gina-expecta today guro medyo kuno kalmado na niyang tao nga magkadto da. Online sa hotline. We have Sir Ernie Pinida, ang tagpamuno, Executive Assistant sa Sectoral Concern. Siya man ang ginassign sa Mayor para sa pag-regulate no, kag pagpatuman sa mga nagabaligya na sa palibot sang plaza kag downtown. Sir Ernst, Merry Christmas sa imo. Merry Christmas man, Aksyon Art, no? Kung sa tanan niya nagapamati sa sining nga programa, Merry Christmas gid and a progressive New Year. Oo, bakapon siling ko perti man ang damo mga kwarta Bacolod kapon naginuwa kapon galing kay tipating taga South nagginadto di sa aton sa Bacolod nagpinamangumpraman ang may sulusubra ka may kulukwarta. May naobserbahan kita pertik damo mga vendors na balalik nga mabisan magagmay nga mga manog prutas. At least ginatugutan until when is lay allowed na sir nga magbulubaligya man para may income man sini nga Paskwa? Action Art ang sa palibot sang plaza na may ara na siya nga ordinansa ang Ordinance 968 nga itolerate ang pagbaligya sa palibot sang plaza sa iyang sidewalk. November no up to December 31 pero ang gining kasugot niya December 1 to December 31 nga gamiton na lang area. Pero ang makabaligya kinanglan nabilong siya sa organisasyon sang vendors no. Kag registered siya sa mga registering agency like DOLI, SET, kag CDA no. Kag kadua kinanglan accredited siya sa CC, no? Okay. Ang mga members na makabaligya. So, para nga ang siyudad makabalo nga may ara sina nga nga organisasyon nga naga-register kag naga-operate diri sa Bacolod. Ang ikatatlo nga inanglan inang mga enterprising poor, no? Mga pigado ya nga mga negosyante nga membro sa sina nga asosasyon kag na-display nila sa downtown area. So, may priority sila nga makabaligya. Okay. Ang depende na sila kung paano sila magbaligya. Basta gawad sila permit, o bati kung ibang sa ila, nang isa isang partner para nga makabaligya sila sa plaza. Okay. Sa pagkapon nga adlaw, daw hindi maintindihan kundi nagalin ang mga tao na nagdugok sa bilog na downtown area. Kay tungod siguro sa kahidlaw bala nga makahanda na sila sang Pasko, makaselebrar sila sang Pasko. Sa duwa ka tuig nga sufrer naton sa sining pandemic, no? Nga sabihin na sa subong ang Bacolod kung ang taon naton nagtaas na katama ang porsyento sang na-vaccine nga almost nalabot na naton ang herd immunity. Okay. Kada daw ang kampante, daw secure gawa kita. Nga tesis kagdugangan pagdali nga ang mga cases nag-single digit na lang sa tininyang bulan. So, okay. Daw kampante kita no. Sa ginati galing kay ti amal na permi ang ginambal sa ato niya Mayor Binger Dia nga kinanglan hindi gid magkampante
kag kinanglan i-observe git ang health protocol. Okay. Pero ba kagapon damo ginagbayular sina no? Porti kagutok Kag ang daw. aton nga tungod daw na nahidlaw. Nahidlaw sila sa paganda sa okasyon. Nga bisan last na sintabo nila daw ginagasto na lang para ma-experience man ang Pasko sining tuig, no? Yes. Kagati dugay ang iba nato niyo dugay nga pabukot sa mapamalay. Kagati kabalo kita nga damo gani siyang panis nga nagsulira, negosyo nga naguluntat. Pero atong adlaw kagabi kagapon daw hindi maintindihan mo. Kuno nga nakamidyos man sila. Pagdak ko itong inambal ni mo nga pangisagid paagi nga may itong-tong man sa babaw lamisa nga pagatipunan sang bilog nga pamilya. Okay. So anyway, pero ang kabaligya di until December lang. Di na sila pwede ma-extend ang nagapangyayari nga until January. Ang inada, in principle, ang bilog nga daw ng area hindi na pwede tungod sa memorandum sa escolar. Okay. Galing ito hindi naman maubos balagid sa naton nga enforcement. Tingsa pa, dugo-dugo man karasyon naton, nga tawag naton sila ganang nga enterprising for mga gagmay nga negosyante, bala? Okay. So yun sang simpo, bala, kunahit nga problema kami kung ano, adi na-display sila, ano ang alternative? Adi, say, negosyante siya, kobrahon mo, ay hindi maglawig, kag may ibanda, nga hindi kaya mag-obra. Kaya ang nahamutan kag na andan nila nandan na nila nga nangin means sang ilang livelihood amo ang pagbaligya nga tagaan mo na lang at sila yan yutay lang at nga nga pribiliyo nga mabaligya gid sila may kapital sila nga gamay mabaligya gid sila kag amo na nga ang gusto nila nga mangin minsan nila nga pangabuhian. Okay. So, nga, amo na kinaalindan nila. Okay. So, hindi mo nila sila mabatol. So, yan nga, kabatyag man kita, nga, gabi, gid, ang sang ekonomiya, pagbatyag naton, pagnubo. Labi na, ang unang naigo, amo ni ang hand to mouth, no? Ang unang naigo, amo ang mga laborers, no? Okay. Especially ang mga companies na nagsilira, o kung nagpamuhin tao. That's why daw ato bala nga sa sinaa consideration, amo na nga daw wala gid ginugot maayo ang pagpa-implementar sila adlaw. Kay naninguwa man sila mo. Maski kita kabatyag kita sina kag maintindihan gid na aton. Na amo na ang ilang means ang pagpangabuhi kag amo na ang ayo nila nga makaginansya sila gamay, nga maitong-tong man sila sa ilalamisa. Gani man. Yes. Anyway, galing kay Pit naging question po. Hindi mo na ipagbutang ang communication kay may istorya si Congressman Boy Duran? Okay, gid. Sige. Salamat sa time. Madamo gid salamat ako na ikaw kag tagaan man sa kagayonan nga ma-explicar kung ano ang sitwasyon sa balog sa diri sa Bacolod. Salamat gid. Good morning. Sir Ernie Pinida, Executive Assistant kag sectoral concern tagpamuno diri sa Bacolod City. Kay siling ko kapon kinanglan guro ma-regulate na ni by next time no kay tiba si sa December 31 or a day before nga mag New Year celebration basi magginutok naman daliwat. Amo na nga aton sining bantayan no hindi kita luyag nga magkumpiyansa no nga magtaas na naman ang cases sang COVID-19. Why na ta tiyempo kay May Mongcal, Leonardo Andrada, LBAZ. No, ara man si Jessie, Bidia Estrada kag Rose, Lynn Dila Torre, Mabel Iocos, Richelle Vinco Agravio kag Ophelia Buen Consejo Hansin, Zinaida Shibata, Monitor Man Martha Isgana Gregorio kag JR Verano, Ruina Siliado, Merry Christmas sa lahat, siling Cape Safe. Binigno Yusay, Divina Gracia, Ferdinand Togle, Sweetie Riglib, okay? Lorin Cono Incarques, araman si Jocelyn Binaraw po sa Uit, Ana Sinoro, good morning man, nakasalamat gid sa pag-monitor. Kaling way nagkita time, 7 days before New Year, amo naman ang preparahan naton, kabay pa nga mangin tayo yun na,
Kaya ang pagbangon sang Pinas, hindi lamang no sining tiempo nga ari kita sa holiday season. Kabay pa mangintayo yun ang pagbangon sang ekonomiya, pagbangon sa mga nahalitan sang bagyo dira sa Saudi Negros. Pagbangon na tuntanan parang pagsulod sang 2022. Amuning tuig nga mainit kun politika ang pagabalan, mangintayo yun na ang aton sining pagpangabuhi. Pero ginabiling ko sa inyo, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule sa 10 pesos lang amuniya makahatagid sang maayong proteksyon sa lawas nyo. Damo ni sayaho sang properties nga makabuligid depensa, pabakod immune system kag resistensya. Man ara vitamins and minerals, phytochemicals dira mo sa sining nga produkto. Tandaan ta ha, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule ang produkto nga may approval sang FDA sa pungsod Amerika. Tandaan naman nga parisan sang tea para sa mayo pagid nga epekto sa aton sini nga lawas. Ang ining mga produkto available sa Negros Grace, Sinserwakong kag mga butika malapit sa inyo tag sa mga lugar. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Merry Christmas. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,